41 anyos nga panday patay matapos gintiro sa Lambunaw, Iloilo. Si Julius Villacaol, nakatutok. Wala gin makasalbar ang 41 anyos nga panday matapos gintiro sa Barangay Poblasyon Ilawod, Lambunaw, Iloilo kay Nasangaga. Ang biktima ang ginkilala kay alias Rod sa Barangay Hayubo, Lambunaw. Base sa investigasyon sang kapulisan, padulong ini sa iya ginaobrahan sang gintiro sang gunman. Nanakaw siya sa motor na yun sa sakyan dito sa area kaya maobra siya kay isa na sa kapanday o karpentero. No, samtang nagabayad siya sa driver, gintiro siya sa aton nga suspect. Ang biktima nagangkon sang igo sa iya nato nga kilid. Dedose nga pugakang ang armas nga ginapatihan gingamit sa pagpanglutang. Ang mga suspect ang riding in tandem. Padulong kuno sa kalinog ang direksyon sa mga ini sa ila pagpalagyo. Sa karon, padayon pa ang backtracking sang kapulisan sa mga CCTV video sa mga dalanon para matumod ang mga ini. Ang biktima ang magasugod palang kuntani subong adlaw sa iya ulubrahan nga isa ka residente sa barangay sang natabo ang krimen. Tingnan yung pag-abot sa kagina, sa gate pa lang, sa sagwa pa lang sa gate, yung mga tatlo, duha ka dupag, yung antad. Dito, nasa sagwa, natiruhan. Sa pagpaging-angon sa Lambunaw Pulis sa pamilya sang biktima, wala man kuno ini sang kontra. Sa subong wala pa kita gino kay ang sa initial information kay wala man sila kontrasyon sa iyang pamilya. Upod kay Cyril Lorendoque, Julius Villacaol. 1. Western Visayas.